Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Mayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 10, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Syudad sang Bacolod posible nga magapatuman sang adjustment sa mga protocol sa idalom sang modified ECQ. Kapin sa kagatos ka mga medical pag healthcare frontliners sa unang nga distrito ipaidalom sa duha kadlaw nga training angot sa contact tracing. Sa balita national, NTC nagmando nga bawion ang tanan nga frequency sang ABS-CBN Corporation. Palasyo ginatugyan kay Presidente Duterte ang pagdesisyon sa deployment ban sa mga healthcare workers. Sa balita international, New York pagadumdumon ang ika-19 nga anibersaryo sang 9/11 attack buwas nga adlaw. Sa sports balita, Raptors nakuha ang Game 6 kontra Celtics. Kag sa showbiz balita, LJ Moreno naka-eksperyensya sang Miss Carriage. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Inagutom na ko! Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon,
man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginalantaw sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang posible pagpatigayon sang pila ka mga adjustment angot sa ginapatuman ng regulasyon sa idalam sang Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Ini ang ginpalayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan matapos ang pagsinapula nga ilagin na patigayon kaupod kay COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kahapon nga adlaw Miyerkules. Suno kay Bayatan base sa palayag ni Galvez sarang nga makahimo sa isa ka adjustment o kon hybrid application ng syudad. Ang importante lamang nga masunod ang direksyon nga ginapatuman sa national government. Suno pa kay Bayatan ang anuman nga adjustment kahimuon sang syudad si dalam sang MECQ restriction ang base man sa balancing health protocol and safety kag operasyon sang ekonomiya nga aspeto. Ginalagtaw naton ang mga possible na adjustments sa open forum. Di pamangkot naton si General Galvez na although may national policy but sometimes there are matters na may mga facts on the grounds bilang na the LGU has to adjust. So siling niya dapat yan si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Samtang plano sang syudad sa Talisay, Negros Occidental nga magtukod sa isolation facility agud maakomodar ang mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Ginpahayag ni City Administrator Attorney Jonathan Yaldama
May ginapatigayon na nga negosasyon sa pamilya Montinola nga tagiyas ang propiedad nga ginahamtangan sing sa kabulutuan nga buong plano himuon nga isolation facility. Suno kay Yaldama, ini nga pasilidad ang nakabig bilang mini hospital nga may nagakaigo nga kagamitan sa pagtatap sa mga COVID-19 patients. Sa record sang Talisay City Health Office as of September 9, ang Talisay City ang mayroon sang 255 confirmed COVID-19 cases. 7 diri ang napatay, 79 ang nakarecover, kag 169 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. That is why we will be adding a isolation facility for the city of Talisay. We are under negotiation now sa isa ka elementary school nga ang duta ginapanigayahan sang mga Montinola. So that's one consideration. Nabatian si Talisay City Administrator Attorney Yaldama. Samtang magapatigayon sang duha ka adlaw nga paghanas sa mga local government units sang ikatatlo nga distrito sang Negros Occidental sa kapinisa kagatos ka mga medical kag healthcare frontliners. Ini may kang tanan sa epektibo nga contact tracing sa kaso ng COVID-19 sa mga komunidad. Nahisugtan sa mga opisyal sa sining nga distrito ang among atikang sa sinapo naging patigayon sa mga local chief executives kag key members sang local interagency task force. Kaupod man si COVID-19 Interagency Task Force Visayas Deputy Implementer Retired Major General Melquiades Feliciano. Ang 3rd District among may pinakadamo ang kaso sang COVID-19 sa mga distrito sang Negros Occidental magluwas sa syudad sa Bacolod. Ang intensive training ang patigayonon buwas Setyembre 11 tubtob 12 sa may Victoria sa City Coliseum. Masobra na sa pulo ka mga personnel sa Negros Occidental Provincial Police Office o Nokpo nag-positibo sa COVID-19. Suno kay Nokpo spokesman Police Major Edison Garcia Jr., nagdamo ini sang nakigbahin man ang kapulisan sa ginpatigayon nga one-time big-time mass swab testing. Suno kay Garcia, ang mga nag-positibo ang na-deploy sa mga border control kag hotel nga mayara sa mga returning overseas Filipino workers. 3 sa mga pulis ang naka-recover na kagang iba na ang yara sa Provincial Healing Center sa may Banwas ang Ibi Magalona. Wala naman sa kabalakaan sa mga inibangod asymptomatic sila kagyara sa maayo ang kondisyon. Suno kay Garcia, ang siniliwat nga naghingyo si Garcia sang pag-ugyon sang mga pumuluyo sa ginapatuman nga mga health protocol. Sa katapusan nga balita lokal, personal kag utang ang ginalantaw sang Police Station No. 1 nga motibo sa pagpatay si saka masahista nga miyembro sang LGBT community. Ginpahayag ni Police Major Jovel Sidelang Hepe sang Police Station No. 1, ginausisa panila sang matulid kung ano ang utang sang biktima kag ang iya sini nga personalidad. Nakalabot man kay Sidelang report nga nagabulubugaw man ang biktima magluwas nga masahista si sakas pa. Nakita Martes sang aga sa bakante nga lote sang Purok Malipayon Barangay 35 diri sa mga syudad sa Bacolod. Ang bangkay ni Joel Aviles Jr. nga residente sang Purok 3 Lampirong magsungay kon Barangay 5 airport diri sa may Bacolod City. Ang bangkay ni Aviles ang nasulod sa sako kag nakita sing saka bata nga basurero sa Barangay 35. May black eye ang mata, pila sa ulo kag ginkuga ang liog gamit ang kalat sang makita sa nasambit nga lugar. Suno kay Sidel, nagakooperar man ang pamilya sang biktima sa nagapadayon nga investigasyon. Investigation todo ng may kupanganin ka ang dagang biktima, tapos sa kadawin ni Kadek Sandi. Okay. Kaya nagkalitang isa pag ito may ginalantaw pa natin. Nagkalitang faktaw sa ating biktima kada suspect. Dapat yan si Police Major Jovel Sidelang Hepe sang Police Station No. 1. Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time at Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may
dala paglaom kag kasanan. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live no, sa Aksyon Radio Bacolod. Greetings time kita na mga ka-aksyon. Pag-aton sa i-accommodate ang pila ninyo ka mga concerns and pamangkot subong nga Webes sang gabi September 10, 2020. Good evening lang kay Inday Blaza nga nag-monitor sa mga gabi. Salamat gid. Ara man si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Good evening Action Dale, watching live from Hong Kong. Present man si Ma'am Mary Jane Mendoza. Good evening Action Dale. Mayong gabi man si Ma'am Mary Jane. Ara man si Ma'am Rose Guevara. Good evening Action Dale at Action Ma'am Ann. Sa Action Ann rest day subong, day off. So kita ang nagapangalagad every Thursday no mga ka-aksyon. Ginatami utaman sa good evening si Ma'am Catherine Mead. No? Good evening Drasimo. And si Zet Alunan. Good evening Action Dale. Be safe and God bless you. Ikaw man, si Ma'am Zet Alunan. Keep safe man. Ikaw pa din yung madrising mga family members, no? Kang mga loved ones. Good evening man kay Sir Olive Prado Gargaritano. Mayong gabi, Pinasa. Araman si Ma'am Meli Kachila Hetchanova. Good evening Bacolod. And si Denise Marie nag-monitor man sa silang Facebook Live. Si Ma'am Romnia Grace Devina Gracia. Good evening po. How to apply as a teacher broadcaster po. No? I-search nyo lang Ma'am Grace ang number ka DepEd Bacolod regarding sila sining guidelines. No? Kaya may alasasang 200 ka mga teacher broadcaster nga ginapangita para no sa paghimo sa mga episode, pag-shoot sa mga lessons nga mo ang usaron sa pag-usar sang TV-based nga instruction or pag-educate sa mga kabataan sa pag-implement sang distance learning. Okay, hello brown out kita sa buong mga ka-aksyon. So sige-sige lang sa gihapon ang aton sa Facebook live tonight. Si Sir Bia Jonathan, may gabi Action Dale present na subong si Sir Bia. And raman si COVID bantay may gabi sa tanan nga taga Barangay Stefania sa sining crisis kag ang syudad ara sa MCQ. Okay na bala nga ang mga kabataan ang iban gamay pa nga ara sa dalanon nga galumbayag. Tapos sa maginikanan gapawala lang kag ang iban gatambay sa balay nga way isang face mask kag waay ga social distancing. Na? Tapos ang iban nalabayan ko nga gamadyong haba sa mga authorities and officials of Barangay Stefania palihog lang lugay sang pabulag-bulag. Ang sa kilid sa barangay hall nyo kadamo dira sa Lawayon kag palihog lang libot sa nasakupan sang Cityville subdivision kabay pa nga maaksyonan nyo niya. Okay? Halin na kay COVID bantay gina-express lang niya sininga sentimento observation sa bahin sang Barangay Estefania. Good evening kay Ma'am Liza Joy Ilona Moroso. Have a blessed Thursday evening everyone. Salamat. Araman si Ena Voig Duhinog. Good evening Action Dale. Monitor Airport. Kalong. Salamat gid do kadamo gid sa aton sining mga greetings tonight no yawang kita basa. Pero sige lang tinguan naton nga ma-accommodate ang inyo sining mga concern mga ka-aksyon. From Rose Guevara Action Dale, familiar ang hitsura mo. Damo ako kilala nga Salazar. Sa siya kag syudad sang Bago. Okay And by the way, present naman sa ating Facebook Live si Bel Nobleza. Good evening Action Dale, stay safe kita tanan. Happy birthday sa husband ko nga si Leo. Watching live diri sa my area sang Barangay Tangub. Salamat gid standby mga ka-aksyon na dugay dugangan naton no ang aton sining nga mga greetings after sa aton sining nga national news. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Lasay sa Media Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginaparecall kon ginapabawi sang National Telecommunications Commission kon NTC ang tanan nga frequency o kon channel sang ABS-CBN Corporation. Ini matapos ang 2 ka bulan sang ginbasura sang Kongreso ang franchise renewal application sang TV network. Ang pag-recall sang frequency sang radio kag TV station sang ABS-CBN ang basiman sa Setyembre 9, 2020 nga desisyon sang NTC. Nasaad sa mando nga ang ABS-CBN ang wala sang legislative franchise para mapadayon ang pag-operate sa ila television kag radio stations nationwide. Gin-revoke man sang NTC ang tanan nga certificates of public convenience nga naghatag sa TV network sa otoridad nga usaron ang amo nga mga frequencies. Samtang magahulat ang National IATF sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa panawagan nga kakason ang deployment ban sa mga health care workers. Sunog ang Presidential Spokesman Harry Roque, gintalakay na sa mga opisyal sa National IATF ang proposal nga pag-exempt sa mga nurses sa iban pang medical workers nga mayroon sang kontrata as of August 2020 pero dapat nga konsultahon na ang Presidente. Sunog kay Roque, hindi nilaluyag pangunahan ang desisyon ni Duterte. Sa nibluan ang mga healthcare workers na may existing employment contracts as of March 8, 2020, amo lamang ang ginatugutan nga magtrabaho sa abroad. Subong nga simana ginaduso ni Labor Secretary Salazar III nga ilakip sa exemption sa ban ang mga nurses sa healthcare workers nga nakaperma na sang kontrata sang Agosto tuig 2020. Sa katapusan nga balita national, gain klaro ni Labor Secretary Salazar III nga nagapadayon sa gihapon ng search and rescue operation sa mga missing nga crew members matapos nga nalunod ang barko nga mayroon sang karga nga mga baka sa kadagatan sang Japan. Suno kay Belyo ang special operation lamang ang gin-suspend sa mga otoridad sa Japan. Gain pathag sini nga wala nagabot siningon nga ang pag-suspend sang special operation ang wala na sang ginahimo nga rescue operation kundi ginuntat lamang ang pag-deploy sang 2 ka mga aircraft, 4 ka mga patrol boat kag divers gikan sa Japanese Coast Guard. Suno kay Belyo nagapabilin sa gihapon nga 3 ka mga Pinoy ang na-rescue sa otoridad pero isa diri ang nagtaliwan sa hospital. Sa tong Setyembre 3 sang namising ang barko nga may 43 ka mga crew gikan New Zealand padulong kuntani sa China bangod sa typhoon na Maysaka. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa atong siling pagpangalagad via Facebook Live. Greetings sa pila natin ka mga ka-aksyon nga nag-monitor sa atong siling evening newscast diri sa Aksyon Radio Bacolod. And i-check nato ang pila ka mga greetings nga wala nato nabasahan sa first sa una nga aton sining pag tamyaw earlier mga ka-aksyon. And good evening lang kay Maral Balatak, naga-monitor sa bunga gabi. Araman si Mario Buenaflor. Good PM kay Van G. Page Family from Mario Buenaflor. Olive Prado Gargaritano, hahaha, ginimo mo ko Sir Day Lalakya. Babae ka kayo. Okay.
ang akon sini nga pagbasa Olive gali. My apologies no kay Ma'am Olive Prado Gargaritano. Wala ko biyan di para kabalo ka may diferensya man ang aton sini nga mata no. Si Ma'am Olive Prado Gargaritano, salamat gid no sa pag-correct sa akon. Thank you so much. And okay, si Sir Alex Fuentes, good evening sa imo Action Sir Dale, kag happy Thursday sa imo, be safe. Ikaw man Sir Alex Fuentes, salamat gid kay every Facebook live daw. Makitaan mo gid no ang ngalan ni Sir Alex Fuentes nga naga-flash sa Facebook live sa Aksyon Radio Bacolod. So salamat gid kay Sir Alex Fuentes. And good evening manakay Alan Takluyan Opilak. Shout out da sa mga ka-Aksyon Radio. Good evening. Salamat gid. Next time mga ka-Aksyon kung may mga comments kamo or greetings, mas mayo nga butangan ninyo sang din kamo nga purok, din kamo nga barangay, ang inyo sining nga address para ma-recognize naton no. Kay mabatian kita hindi lang Bacolod no kundi all over Negros Occidental, Western Visayas kag pila pa ka mga lugar di sa pungsod Pilipinas. Okay? Subong nga gabi, wala pa nakapagwa ang pinaka-latest nga case bulletin ang DOH-6 regarding sa mga new COVID-19 infections diri sa may Western Visayas. So stay tuned lang kamo sa Facebook naton, Aksyon Radio Bacolod, para mangin updated kag aware kita sa COVID-19 cases diri sa Western Visayas. And syempre gina-promote naman ang Energy Funds Club no. Kung luyag nyo nga mangin members ng Energy Funds Club, i-search nyo lang sa Facebook Energy Funds Club mga ka-Aksyon. Mayroon kita dira sang pila ka mga avid listeners ng Aksyon Radio Bacolod. And si Sir Dennis Richard Tiboroma ang presidente sang Funds Club. Good evening gid. Salamat sa unending support no sa Action Teens kag sa Action Radio Bacolod. Okay? Sa liwata sa luyag mangin members ng Energy Funds Club, i-search nyo lang sa Facebook no kay naka-public man ang ining page. Para kami mga greetings kag concern kamo, pwede nyo gid dira ma-post mga ka-aksyon. Stay safe mga ka-aksyon and bantayan na mga balita international, sports kag showbiz dugay-dugay sa aton sining nga pangalagan. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon
Lasay sa 39 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita international. Pagadumdumon sang gobyerno sang New York ang ika-19 nga tuigang anibersaryo sang 9/11 attack o September 11, 2001 terrorist attack sa buwas nga adlaw. Ang New York ang magapatigayon sang tuigan nga seremonya bilang pagdumdum sa malapit 3,000 ka mga tawo nga napatay sa pinakamadinugoon nga pagpangatake sang terorista sa history sang US. Sa mga pagpangatake gin-hijack sang Al-Qaeda jihadis ang 4 ka mga aeroplano, 2 ka mga aeroplano ang nagtupa sa World Trade Center Towers. Suno kay New York State Governor Andrew Cuomo, liwat nga matistingan ang pagkabakod sa mga New Yorkers sang social and economic after effects sang COVID-19. Sa sports, balita nagapabilin nga buhi ang tsansa sa defending champion nga Toronto Raptors nga magapadayon ng ila NBA journey kasunod nga ila nakuha ang Game 6 kontra Boston Celtics sa double overtime score nga 125-122. Bawon sinipatas na sa 3-3 ang Raptors kag Celtics sa Eastern Conference sa semifinals. Nanguna sa Raptors si Kyle Lowry nga may 33 points, may 8 rebounds kag 6 ka assist. Nagdugang naman sa kadalagan sang Raptors ang 23 points ni Norman Powell off the bench. Ang Game 7 ang patigayunon sa Biyernes nga adlaw. Ang badaog sa mga hampang ang makaengkwentro sang Miami Heat nga naglutos sa Milwaukee Bucks sa 5 ka hampang. Kag sa ato naman nga showbiz sa balita mga ka-aksyon. Sa ka-heartbreaking news ang nangin kaundan sang pinakalatest nga vlog ni LJ Moreno kag Jimmy Alapaga. Suno sa aktres kag sa anay gilas sa Pilipinas captain si LJ ang nahulugan o kon miscarriage sa ika-4 nila kuntani nga bata. Sa video ginpahayag sang aktres nga wala na sang heartbeat ang baby sang ini ang nagpa-check up sa doktora. Sunod naman kay Jimmy okay ang sitwasyon sa sining asawa kag ilaman gin istorya sa ila 3 ka mga kabataan na ang natabo. Lasay sa 41 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugasan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Setyembre 10, tuig 2020. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,